Sa number 3, duha ka mga Malaysian national nga may kaangtanan sa operation sang Love Scam nga nag-ooperate sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City, arestado. Ginsiling ni CIDG Bacolod Head Police Major Justine Hasol nga malapit duha ka tuig nga nag-arkila sang balay ang mga suspect nga moang ilaginhimo nga studio para maniplang sa mga biktima nga mga foreign national pagi sa online dating app. Sa bulig sa mga tagreklamo nga anay empleyado sang mga suspect na tigayon nga napatuman ang joint operation sa CIDG upod sa BCPO kag DSSD nga nagresulta sa pagkatikma sang duha ka mga foreigner. Na-rescue man sa joint operation ang 5 ka mga trabahador nga ginaligar, ginpuwersa nga ginapaobra sa mga suspect. Na-recover ang mga laptop kag iban pagid nga mga electronic gadget nga ginagamit sa illegal nga operation. Pasakaan sila sang kaso angot sa human trafficking. Nagapanawagan ng pamunuan sa CIDG sa iban pa nga mga trabahador kag bahimo na biktima sa mga suspect nga magreklamo agud mapasaka ang dugang pagid nga mga kaso batok sa ila. Sila po ay binigyan ng false job offer. Sila po ay hindi compensated. Sila po ay na-force na magtrabaho ng scamming. Ito po ay nagsimula lang sa simpleng registration. May involvement din po yung mga models na nire-recruit dito sa Bacolod City. Definitely, may kasama ito na mga big boss pa na hindi dito sa atin sa Pilipinas na monitor ng mga site. So yung main